Abyan may nga aga dira sa imo kag welcome gid sa sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagkalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Ipapasakar, pastor sining nga iglesia kag bisan pa dira sa Dumaguete, ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Ang amon nga pagtipon subong isa ka grupo sa mga Kristiyanon sa Dumaguete City ginahimo kada alas 5 tubtob alas 7 sang Domingo sang gabi dira sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Karon sa aton nga pagpamalandong sa sining pulong sang aton Ginoo abyan, aton basahon ang Roma Kapitulo 13, versikulo 11. Nagasiling diri ang balang kasulatan. Walay labot sini na ibaluan ninyo ang takna nga tion na ini nga inugmatan ninyo sa katulugon. Kay karon ang kaluwasan labing malapit na sa aton sang sa pagsugod ta ang tuo. Kabay nga ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa sining mga pulong nga aton ginbasa. Isa lang ka bersikulo. Sa aton nga pagkabuhi sa sining nga kalibutan, gintawag kita sang Ginoo hindi lamang subong asin, kundi kita mga suga ukon kapawa. Si Ginoong Hesus nagpaambit sang iyang kapawa, sang iya pagkasuga sa sining nga kalibutan. Hindi ba nagsiling si Ginoong Hesus? I am the light of the world. He who believes in me shall not walk in darkness but have the light of life. Tungod kay si Ginoong Hesus nga amo ang kapawa ang suga sa sining nga kalibutan, aton ginangkon, ginbaton, ginsaligan, subong aton Ginoo Dios kag manluluwas, ang makatilingala nga ginhimo niya kag dapat siya nga pagadayawon. Amo nga iya ginpaambit ini nga kapawa sa aton subong nga iya mga kanakan, subong nga mga anak sang Dios kag iya mga tumulo. Sa sining nga kalibutan, magpadayon kita sa pagigugma sa iban. Ikaduha, sa sining nga kalibutan, magpadayon kita sa paglook o kon sa paghulat, sa paglong, sa pagpaabot sa sinang pagbalik sang aton Ginoong Hesukristo. Tito 2:3 si English, looking for that blessed hope in the glorious appearing of our great God and Savior, the Lord Jesus Christ. So nami sa sining ginhambal diri ni Apostol Pablo sa mga alagad niya, labi na gid sa kay Tito, nagsiling siya, looking for that blessed hope. Inablang looking abyan ang kahulugan sina amo ini nga ikaw nagapaabot to receive to oneself, to admit or to give access to oneself. Amo ini ang kahulugan man isa, ang expectation nga pagatumanon ang mga saan. Imo na gid gin appropriate, imo na gid gin kabuhi. Inang kamatuoran nga imo nabatian, ginsaligan, kag ginangkon sa imo nga kabuhi. So kanami sining bersikulo nga Tito 2:13, you are expecting, anticipating, longing with excitement sa sinang bulahan, happy, sinang mahimayaon, glorious na pagbalik
sa aton dako nga Dios kag manluluwas nga amo si Ginoong Jesucristo. So how can you and I continue in looking for that coming of Christ? Diri sa Romans 13:11, by waking up, for the time is running out. Hindi kita magpabilin sa pagtulog, sa pagpaluya-luya, sa pagkinamaran, sa buluhaton sa Ginoo, sa pagkabuhi nga disiplinado, sa pagkabuhi nga huwaran, modelo kag ehemplo sa aton palibot, labi na gid sa kaupod naton nga mga miyembro sang aton simbahan. Sa English, besides this you know the time that the hour has come for you to wake from sleep. Ilang nagakatulog abyan, well, tuod nagapahuway. Ginakinahanglan naton ini ang pagpahuway kag ang pagtulog. Pero kung masubrahan na ang imo pagpahuway, nasubrahan na ang imo pagtulog nga alas 11 na sang aga, sa gyapon ikaw nagatulog nga nagtulog ka laman gani alas 11 man sang gabi. So 12 oras gid ang imo pagtulog. Hindi na sila nga rest o pagpahuway. Hindi na nagakulugan nga ikaw naga-recharge. Ang imo ginahimo nagatinamaran. Tungod kay magabalik man si Ginoong Hesus, magmata kag magbangon. Kag magpakig involved sa buluhaton sa Ginoo. So wake up, for the time is running out. Ikadua, by waking up, for the time of salvation is near. Sa pagkamatod sa sini nga kalibutan, bisan ikaw kag ako, subong nga mga Kristiyano, nakaangkon na sang kaluwasan gikan sa silot sang sala. Kag karon ginaluwas kita sa Ginoo, ginagamit ang scriptures, ang mga trials, ang mga sufferings, agod nga iya kita nga ginaluwas gikan sa gahom sang sala. Karon ang sulat diri ni Pablo sa Roma 3:11 nga malapit na ang aton nga kaluwasan. Wala siya naghambal kaluwasan gikan sa silot sang sala o kon inang kaluwasan gikan sa gahom sang sala, kundi kaluwasan gid gikan sa presensya sang sala. Isa ka kahimtangan sa diin ikaw kag ako abyan, wala na sang handom sa pagpakasala, wala na sang abilidad sa pagpakasala. Tungod kay ilisa na sang Dios ining aton mamatay nga sahi sang lawas, sa lawas nga hindi na gid mapatay. Ilisan sang Dios ang lawas sadtong mga Kristiyanon nga una nga nangamatay, ikan sa lawas nga madinulunton padulong sa lawas nga di madinulunton. So amoy na nga klase sang kaluwasan ang aton gina-expect, aton ginalong, gina-anticipate as we look for the coming of the Lord Jesus Christ. The night is far gone, the day is at hand. Kung sa aton pa, nagligad na ang tungang gabi. Ari na kita karon sa pagpamanagbanag sa dawn, pamanagbanag. Sa din ang timos nga adlaw nga may kapawa kag nga kita makasugata, makakita, magapakig-upod sa aton maluluwas nga si Ginoong Jesucristo malapit na. So ini nga kalibutan na punan sang kadulom. Kita mga suga sa sini nga kalibutan. Kalibutan nga may kadulom kag may kasulubon. Ang aton buhaton, let us continue on loving others. Because love is an obligation.
Because love is obedience to the law of God. Because love is an opportunity to demonstrate our faith and hope in God. Let us not merely continue on loving others, but let us continue on looking for the coming of Christ by waking up for the time is running out, by waking up for the time of salvation is near. Diyos nga balaan, madamong gid nga salamat sa imo nga balaan nga pulong. Kabay nga ining dinalan sa balaan kasulatan maka hangkat sa amon nga magkabuhi nga nagahigugma sa imo sa amon mga utod, nagakabuhi nga nagapaabot sinang pagbalik sa imo bugtong anak sa sini nga kalibutan. Salamat sa sini nga mga pasalig kag paglaom o mga saad na makita namon diri sa imo balaan nga kasulatan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Abyan, nagakalipay ako nga ikaw nakapamati ng Lydia. Madamo kita salamat kag sa aton mga kauturan. Sa diin gina-replay ining aton nga segment, mayong aga, mayong udto, mayong hapon dira sa inyo nga tanan. God